Dakop ang isa ka newly identified individual sa ginpatikayon nga drug bypass operation sang Dumangas Municipal Police Station sa Block 3 Lot 2, Paloksool, People's Village, Dumangas, Iloilo. Tak na launa 40 sang hapon, Marso 29. Sa impormasyon nga nakuha sang Radyo Bandera Iloilo, natigayon nga madakpan ang subject person pinaagi sa pagbakal sang police pusher buyer sang isa ka sachet sang suspected shabu gamit ang 1,500 pesos bilang buy-bust money. Ginkilala ang subject person nga si Jerry Istiaga alias Babalu, 35 anyos, manugpinta sang motor, kag residente sang nasambit nga lugar. Na-recover ang apat tanan ka suspected shabu lakip na ang buy-bust item nga may kabugaton nga ginabanta 15 gramos kag may estimated market value nga 102,000 pesos. Nakuha man sa iya paginakop ang isa ka Magnum 357 revolver loaded sang 6 ka bala kag 7 pa kadugang nga live ammunitions. Proceeds ang iya ginabaligya kag iban pa nga non-drug items. Base sa kapulisan, madugay naman nga ginamonitor ang subject person kag nakabig nga street level kag newly identified individual. Nakaunong na karon si Istiaga sa paginakop sang Dumangas Municipal Police Station kag magapakatubang nga asang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag ini naman si Kamanderang Carl Garganera nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.